Mapademo man kag bisan sa hinampakanay isang baston, palaban siya sa hampang nga arnis. Kag makapila naman siya ka beses ka nagkampiyon sa mga national competition. Aton kilalahon ang Bacolenia Bastonera. Kagano bala ka importante sa iya ang ginapabugal nga traditional martial art sang Pinoy sa sining episode sang Bida sang Liga. Elementary pa lang si Ronelyn Pamunag, competitive na siya sa mga sports. Mapapalumbaan ay man dalagan, swimming, volleyball kag football. Pero sa high school, nahiligan ni Ronelyn ang arnis nga amuman ang naghatag siya sang kahigayunan nga magkumpit sa iban nga mga lugar. Halin sa anyo uko ng solo demonstration sa pag-uyat sang baston kag bisan sa labanan uko ng combat competition sa arnis, wala siya sa may ginaisulan. Hilagid ko bala mag-perform. Pero this time nga mag-perform ka, sini nga nga routine mo do kinahanglan mo gid kalimtan kagulingon mo ya. Sang pandemic, nangibabaw man si Ronelyn sa ginhiwat nga Women's Martial Arts Festival sang Philippine Sports Commission sang 2020. First gid nga interest ko lang gid is ang labanan lang gid ang combat lang gid nga So wala ko na sa kagalingon ko naghuna-huna ang may potential ko sa which is sa ulihe galit naging powerhouse ko sa paghampang ko. Pero naglabot man sa punto nga halos nawadaan sang gana sa hampang si Ronelyn. Natungod man sang kakulang sang oportunidad kag mga pahampang. Pero natungod sang inspirasyon nga nahatag sa iya sa iya pamilya, mas nga nagdedicate siya sa training sa kolehiyo hasta nga nagdamo pang iya nalabot nga kadalagan sa mga national competitions kasubong sang ginhiwat ang ROTC Games sang sini nga tuig. Doon na nagunan ko bala sa baston nga bakal sa akon sang parents ko. Kay that time, ko lang sa panahon sa budget, sa kwarta, sa datong hindi ko masyado maka-afford bala baston. Nagunan ko, sige pampadayon sabi. Imo na New Year resolution nga papadayon ko sa arnis. Magluwa sa pagkumpit, tuyo man ni Ronelyn nga mapabaskog pang kampanya sa pagpasanyog sang arnis nga among ginapabugal nga traditional martial arts sang Pinoy nga nakilala na sa kalibutan. Mas nakilala pang arnis pagiman sa Pinoy martial artist nga si Grandmaster Remy Presas nga ginakabig founder sang Modern Arnis. Upod siya nga kaupdanan sa Kargada Pigar Arnis Kasilat Club, ginapabaskog lang day Ronelyn ang grassroots sports development sa hampang nga arnis. Gina-expect ko gid nga mas makilala pag siya sang aton nga sang aton nga country kay syempre noon na siya nga daan as our Filipino martial arts and national sport. Pero hopefully tani someday as ang arnis nasa SEA Games, so tani ara nasa Olympics. Speed, timing and power. So to do speed, timing and power, he has to start from the very basic movements, basic stances, basic strikes. And everything, then he has to learn how to extreme like rolling. Kinatagaan niya man atensyon ang paghatag inspirasyon sa mga kasubong niya nga babayi kag ang mapalabot ang ikasarang sa bahin sang self-defense. Kinahanglan kay katama. Kay tungod nga niya mga instances gid nga kukis ang matyagan mo do ginaabuso kasang mga sa mga palibot simo.
Kay I know nga it doesn't matter sa weight or sa kung ano kada ko unsang tawo nga makontra mo as long as kabalo ka and capable ka mag-defense sa mga self. I'm looking forward that the students, the elementary student will, when they move to high school, they will be selected as players of their schools, and the college students will play in the ROTC, Arts Tournament. Aside from that, the high school student, the elementary student, their goal is to win in order to participate in palarong pambansa. Sa isa ka BPO firm sa Manila, nagatrabaho karon si Ronelyn pero padayon ang iya paghana sa mga pareho niya nga anay student athlete sa hampang nga arnis. Nagalawom siya nga sa ulihi, matigayon nga makilalang sport sa mga international competition, agod nga mas maglambo pa ang ginapabugal nga Pinoy martial art. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kagsaksiyan nato ng mga highlights kag maaksyon yung mga pahampang pati na mga istorya sa mga pagdimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.